Sa Good Vibes, subong nga adlaw ginadumdum ang ika-125 nga Independence Day. Tagsa kay LGU ang mayara sang mga selebrasyon. May report si Romeo Subaldo. Sa Bacolod City, nagupod sa parada nagkalinain nga mga sektor, halin sa mga estudyante, mga manudlo, pulis, bumbero, reserve forces, army kag force multipliers ang nagmarcha halin sa Lizares Street pakadto sa may SM City sa Bacolod. Antes ang parada, may programa sa Bacolod City Public Plaza kag may wreath laying sa statue of the unknown soldier kag itupdan sa mga opisyal ng syudad kag iban nga mga ahensya. Si Long District of Bacolod Congressman Greg Casataya ang guest of honor kag iyagin pahanumdum sa tanan nga hindi dapat magkalipatan ang ginpangabudlayan sa mga baganihan para maangkon naton ang independence ug ang pagkahilway sa kamot sa mga nagsakop sa Pilipinas. Na nagtaya sila si Kabuy for us to achieve our freedom and kabay pangati ang ining sakripisyo nila will not be put to waste, no? Especially at the present times, no? Para naman si kay Mayor Alvin Benitez, kadamo pagid sang dapat kahimuon kag dapat malapot sa syudad sa Bacolod. Isa sa aton nga kagang akon gidya nga gusto himuon nga ang syudad sa Bacolod may ara nga matahom nga buwas damlag. Isa ka vision, isa nga kadtuan, isa ka destinasyon nga mabatsyagan kag makita sa tanan kung diin kita gapakadto. May pa-confetti sa plaza. Amo man sa Capitol Lagun kung saan isa man ka programa ang ginpatigayon. Kung saan ginpasalamatan ni Governor Eugenio C. Lacson ang mga men in uniform, teachers kag healthcare workers kag iban pa nga mga sektor nga naghatag sa ilang serbisyo sa komunidad. Sa Bago City, ginpangunahan naman ni Mayor Nicolas Yulo ang flag raising ceremony. Sa Silay City naman, fiesta kag Independence Day ang ginasaulog kung saan may parada man nga ginsakdag sa nagkalinlain nga mga sektor. Subong adlaw ang ika-125 nga anibersaryo sa Philippine Independence.